Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 8 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, retirado nga pulis patay matapos ginlutang sang duwa kawala makilalang sospetsado sa syudad sang Kabankalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nadugang sang duwa pa ka overseas Filipino workers ang napatay bangod sa pagsigabong sa Beirut, Lebanon. Suno sa Department of Foreign Affairs base sa update halin sa Philippine Embassy sa Beirut, nagsaka sa 4 ang napatay nga Pinoy bangod sang matunog nga pagsigabong. Nagsaka naman sa 31 ang mga Pinoy nga nagkalapilasan. Ginpahayag sang DFA nga isa pa ka household service worker ang nadula kag padayon ginapangita. Sa mga nasamaran nga Pinoy, duwa ang kritikal ang kondisyon sa REC Hospital. Ginpasiguro sang DFA padayon ginabantayan sang imbahada ang kondisyon sa mga Pinoy sa Beirut. Sa karon ginasigawom sang pila ka mga pamilya sining mga nagkalasamaran labi na ang nagkalamatay nga makapauli bisan bangkay na lang diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang aton sini pagbinatasan bisan paano sa katapusan nga kahigayunan makita naton ang aton pinalangga nga nagtalaliwan. Labi na nga ini sila nagdugay sa iban nga kapungsuran. Gasakot lang kahidlaw, kasubo nga nabatyagan sang pamilya. Sa ila mga himata nga nagatrabaho didto sa Beirut, Lebanon, nga gin kapuspalad gid 4 ang nagkalamatay, madamo ang mga nagkalasamaran kang ang iban critical pa ang kahimtangan. Kabay pa ang gobyerno makapadasig sa pagpapauli sining aton mga kauturan bisan sa katapusan nga kahigayunan makita ini ang bangkay sang ila mga himata. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning. Sa aton sini mga plantador gamay kag dalagko kaman, nagaproblema ka sa patubas ari ay ang aton suhestyon magpili ka sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa
Tapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasimbanwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Subong, kamusta ang probinsya? Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inatanan, idulong sang aton patrol. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subong nga kagahon. Ati basa ang mga dalanon sa syudad matapos nga nag-ulan, no? Early this morning, at least, I think nakabugtaw kita mga alas 12 pasado. Nag-amat-amat naman ang pagbuo sang ulan, pero at least subong niya nga aga, why naman ulan pero ang effect. Basa ang pila ka mga dalanon sa syudad, that is why sa aton siling mga kauturan, mga motorista, extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan, agod at least kahit papano safety, no? Ang seguridad, subong nga kaagahon para sa aton siling mga motorista. Makita natin sa dalanon, siling nga kaagahon ang amat-amat naman nga paggwa sa pila ka mga salakyan di pasahe nga nagabiyahe na subong nga kaagahon Action Fred. Ang kalabanan, diri nga nakita nato Action Fred along ni Dalan sang Lacson. Ang biyahe halin sa area sang Barangay Bata, Barangay Mandalagan, nag-amat-amat na biyahe pero mga tricycle still nagpabili, no? Gahulat man sa mga pasahero. May magali na yung tricycle Action Fred. Ay aralan sila sa kilid sang dalan, bisan sa along the National Highway, aralan sila sa kilid sang dalan, gahulat man sa mga pasahero. The same sang mga taxi drivers. Ang taxi drivers actually, makitan man nato na kagina wala lang madugay. Labihan man nato ng area sang dalan sang Hilado. Diri gahulat man ang pila ka mga taxi sa mga hotels. Di araman kagina taxi gahulat sa Gwa mismo. Ang regional hospital na gahulat man sa mga pasahero posible nga mangina una nila nga pasahero. Aksyon Alvin, yes, sir. Kamusta ang taxi hasta lang alas 9 ng gabi? Hasta lang alas 10 sila Action Fred sa gabi. Di ko na alas 10 ka lang alang ka na kay curfew na na. Oo, ang ibang gani Action Fred, may naka-istorya kita. May mga taxi nga nagakuan bala Action Fred nga tiner lang sa ila sining sa kilid sandalan pero tulog na lang. Pero suno sa iya, mga alas 4, amat-amat sila bugtaw. Not unless ang ibang gani Action Fred, tulog sila sa tubang sang hotel. May mga kontrata na sa tubang lang bala, sa may parking area. May mga kontrata na dira sila Action Fred, no? Amuli ang kalabanan nga mga makitan man naton kalabanan nga mga eksperyensya sang pila ka mga drivers. In fact, Action Fred, kunti nag-istorya man kita kay silingkong matabo ni may posibilidad ng alkalde mag-desider sa curfew early mga alas 8 abi. Suno sa ila, kay siling lamang in problema sa gilayon nga pag-remit nila, especially ang arkila sa nga ila sining nga mga taxi na bangod nga mas temprano pa kay ti ang initial naton Action Fred nga kagabi nagpagawa naman sa Mando
ang alkalde nga epektibo pitsan 9, no? Kundi magsala pitsan 9 epektibo nga mag-amat-amat naman alas 8 na, kunti mas turo temprano pa ang pag-untat sa biyahe, especially sa mga motorista, nagadala sang dipasay nga salakyan, tricycles, kag iban pa. So, umani aksyon na, Fred, ang pila ka mga sitwasyon sa dalanon diri sa siyudad sang Bacolod. Sa diin, subong man nga kagahon aksyon, Fred, ang curfew violators. Ayo ba, damo-damo, gitya. Sa area gani aksyon, Fred, no? Sang police station number 2 nga nalabyan, may dusi na nga nagkaladakpan, may araman aksyon, Fred, sa area sa police station number 4 may initial kita nakita dito sa kilid nila duha base madugangan pa ni kay and at the same time ang kagina nalabyan man sa station number 3 may araman to anong ka mga persona nagaladakpan man sa nakabayular sa curfew. Now, Action Alvin, yes, sir. klaro tala nga base magsalangisag ang tao bala. Wala pa makamando nga alas 8 ang kurpyo ha. Base bala kon maglapta ang balita, wala pa sang bando ang alkalde sa Bacolod. Oo. Pitsan WP pa man ang gina-istoryahan action Fred mo, no? Bantayan man naton election Fred, no? And buwas na, so tasubong mo, balantayan gini. But anyway, action Fred, by the way, na-obserbaran ko bala action Fred, kunti nagligad to, na-obserbaran sa patrol ang atubang balas sa may dalan sa Lacson atubang isang regional hospital na ginahimo nila tulugan ang kilid sa isang pharmacy sa atubang na balas sa regional hospital. Di subong ara mang gyapon sila, no? Ginahimo na lang tulugan ang tubang sa regional hospital. Latag ginabutangan lang nila action Fred sang karton bala along the side sa kilid lang bala action Fred. Nabutangan nila karton, butangan nila sa ila sining silbing ulunan ang sako kag iban pa. So at least at least matalo pang danma, no? Sa mga kapulisan, di kay kadelikado daan sa sitwasyon. Tulog sila, way pa sila face mask, isa pa niyang gas na mga problema action na friend, no? So mali nga pila ka mga sitwasyon karon sa sininga gagahon na labayan man kagina sa patrol ang dalan sang ako ng Libertad Public Market bukas na, no? Sa aton sininga mga kauturan luyag magpamalaklon nga temprano pa nga magpamalaklon sa sining kaagahon. Actually ang nalabyan ta kagina action Fred ang mga vegetable section, no? Pagkagapanakot section nga bukas para sa aton sining mga kauturan. So yes, action na Fred. Go ahead. Amani ang sitwasyon sa sining kagahon sa adlaw sang Sabado. Ang sitwasyon sang patrol ang ginadulong sa inyo sang sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Oy sa aton mga utod kay Sabado subong bukas gihapon ang live
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kita pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na
madata ang binaklanay P-Shield. Purti mag-imbento ang Pinoy. Ang mando nga kinanglan luwas sa face mask may face shield kita. Subong ang nagagwa purti may makita ikaw nga may ara na ginatapik nga litrato ni Superman, ni Batman, na mga kung ano pa nga mga dekorasyon para sa kabataan. Inahimo negosyo na porte ng baklanay subong bangod sining mando bala sang Department of Transportation nga hindi ka makasakay sa di pasahero nga salakyan kung wala ka face shield. Naka-face mask ka na, may face shield ka pa. Ti karon iya, nahimo nga negosyo, porte ang tilawganay, subong nya mabakal ka, may-ari kami diri produkto. Pili ka lang sa kabataan anong gusto mo nga ibutang Batman, Superman, porte ya. So, porte kaabanse sang Pinoy. Pero, ining pagsuksok sang face shield balangan wala pa man sang ano nga direktiba halin sa national government. Posible siguro base sa Agosto 15 maimplementar ini ang mando sang Department of Transportation nga kinanglan kung magsakay ikaw sa di pasahero nga salakyan, naka-face mask ka na, naka-face shield ka pa. Porting ato ni sitwasyon, no? Ako nga libog ang ulo ko, magkatiga antipara ako. Butangan mo face shield ba? 3 na. Ang panagang, may face mask na ko, may face shield, may antipara pa. Porte, no? Tigaling nga mula na kung anong mando sa aton gobyerno, sa aton ikaayong lawas, kung makapayo man lang nga hindi. Mula galing na, daw medyo mabulubudlay lang. Mabudlay ka na mangginawa, daw mabudlay ka pa makakita. Pero sila nila namin, kuno, sanag kuno face-shield. Inihimo nga negosyo. Wala pa ini ipatuman kung mag-abot ang direktiba posible. Kaya kung pamatian ta, si Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, sang bitaw, yati wala pa man guidelines. Posible, sa Agosto 15 pa. So, wala pa na dakpanay, kay wala pa manaog ang guideline gikan sa Department of Transportation. Kung manaog na ini siya, tiyan mo na nga kung magpapara ka sa di pasahero nga salakyan, kung naka-face mask ka, hindi ka kasakay, kundi kompleto kinalan may face shield kagid. Puwerte, no? Ang tanan na lang ay strikto para nga malikaw kita sa kagaw, ginahimo sa aton gobyerno. Ang tanan-tanan nga paghalong, ginahimo sa aton gobyerno. Sa gihapon, gataas ang kaso sa COVID-19. Ginalipot kita sa kagaw. Ay, oo. Sundon talang ang panawagan nga hindi maglagaw, agod hindi ka matapikan, kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
ug sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning, kape-kape. Dr. Alfred's Green Coffee kita with Steve
ang Comfort Room. Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Aranita, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na morning sa aton mga mangunguma. Ga problema ka, nubo ang patubas, may solusyon, gamit ka, unique time, las 5:18 na. Ang mga ordinansa dapat istriktuhon ta ang papagwa sa mga minor de edad kag ang mga may mga edad kag may mga balatian na. Nakita naton sa iban nga mga lugar, nagalagaw kita, sa iban nga lugar wala iya ginasapak ng face mask ni. Nakalambot kita dito sa Kawayan, sus, halos tanan dito talagsa sa Malaka ka, makakita naga-face mask dito. Pati kabataan galagaw, wala proteksyon sa lawas. Di dapat man, kung ang syudad sa Bacolod, may mga ordinansa na kumadakpan ang minor de edad, mabayad ang ginikanan, mas maayo ini nga ordinansa. Ako sugot ako sini, nga kung madakpan ang kabataan nga minor de edad, ang ginikanan amo ang mabayad penalidad. Kaya ang disiplina naghalin sa puluyan. Responsibilidad inaasang mga ginikanan nga bantayan ang ila kabataan. Di magluwas lamang sa pila naton ka mga utod, hindi lang nagapangayo kayo sa mga dalanon, sa kadulog ng mga salakyan ka mga merkado, di ambot kung anong himuon sa gobyernos na. Adlaw-adlaw nga tanan sa merkado, puno ina sila kabataan. Hala, nagapangayo kayo. Di may lang yapon kung hindi madutlan sang kagaw kag makalaton sa iban. Pero para sa akon, wala gid problema. Ang ordinansa dapat ipatuman. Kita naton ang iban nga kabataan galagaw. Di galibog ang ulo ko, ti okay malang ni sa ginikanan. Kung okay sa ginikanan, kag hindi okay sa aton lokal nga panguluhan, dapat ipatuman ang disiplina. Dapat ang penalidad. Padako-dakuan mo na, matyabaw ng ginikanan. Ikaw ginikanan, may responsibilidad ka sa kabataan. Magsiling karon ang lokal nga panguluhan. Kung madakpan ang bata ang ginikanan, mabayad 1,000, 2,000. Lang taon ta kung hindi mag-istriktong ginikanan. Amon inyo aton ina obligasyon sa kabataan nga dapat mas temprano disiplinahon. Kung anong ordinansa sa isa ka local government dapat nga tumanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong Dime las 5:25 na. This time check is brought to you by Kapanugyan na kung may kapan nga bukol sa awas abyan, tunawa dayon. Ning goiter, bukol sa baga, tumor, kagiban pa. Kasi una ginapaoperahan ina mo. Ang pagpaopera okay man. No? Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Pas
time, las 5:27 na. Happy birthday lang kay partner GC Sindico. Natamyaw ka sang tanan nga miyembro sang Kaisi Boys. Happy birthday kay paring GC Sindico. Happy birthday man kay Leo Escultura sang Canlaon 3. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Standard time las 5:33 na. Aba, dismayado ha, si Presidente Rodrigo Duterte bangod sang isyong korupsyon sa PhilHealth. Bumatyagi man siya, bisan nga palangga yung kapungko da, retired general nga si Morales. Kung pamatian ta kahapon, si presidential spokesman Harry Roque siling niya, madali na lang matapos ang maligayang araw sa mga ginaligar buaya sa PhilHealth. Ay kalain, buaya ang panawag niya. Ang buot silingon, purte magtukob sang kaban, sang ahensya, ang nagapungko aligasyon, korupsyon sa PhilHealth. Ginahulat na lang kuno nga arangkadahon kag i-anunsyo ang mga ngalan nga kakason sa among ahensya. Dapat lang, may mga panugyan, isla na ngalan. Bisan isla mo na ngalan, kung ang tao amo mangyapon, wala gyapon sagmahimo. Kinanglan kon mapamatudan ang aligasyon nga portigid ang korupsyon sa PhilHealth. Wala na duha-duha. Dapat patalsikon si paon sa pwesto. Bangod ako ini nga halit sa pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Di kakita niya nga dihamak ang masakit adlaw-adlaw. Kung magwa ka sa ospital, sa pribado kag pampubliko, kinahanglan mo gid ang PhilHealth para maiban-ibanan ang biling mo sa mong hospital. Di ko mapututikoy, may pananawan nga 2022 kung magsiging korupsyon, basi magkolapso ang PhilHealth. Dako nga halit ini sa mga pumuluyong Pilipino. Di tanglaon ta naman ang mga opisyal, amo na ni nga iskandalo, amo na ni nga korupsyon, ara man sila gihapon. Bangod malapit sila kay Presidente Rodrigo Duterte, aber panilagan ta kung anong matuod nga matapos ng maligayang araw sining mga opisyal. Kung manduan na kag ihinambitan sang presidente ang ilangalan kag masipaan sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ng Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita ho. Retirado nga pulis patay matapos ginlutang sang duha ka wala makilala nga suspitsado sa siyudad sang Kabankalan. May detalye upod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred patay ni isa ka 71 anyos dito iya sa area sang Sitio Lumbay, Barangay Binicuel, siyudad sang Kabankalan matapos luthangon kahapon sang mga alas 10 ang aga aksyon na Fred. Biktima diri kilala sa kay Reynaldo alias Tuto Gasataya, kag residente ni siya sang Kawayan, Negros Occidental, isa ka retired PNP personnel. Na-recover sa area ang 6 ka fired cartridge nga cases sang caliber 45, isa ka fired bullets sang 45 man, 3 ka fired cartridge carbine 30 action na Fred. Base sa investigation sang kapulisan, ining biktima sakay sa SD motorsiklo sang ginluthang sang duha ka mga persona. Pagkatapos nagpalalagyo sila gilayon. Ang biktima giningagaw dala sa Kabankalan District Hospital but ginpronouncer ini nga dead on arrival. Single nga motor bla ma'am. Tapos gasunod ini ang sakay sa tricycle. Isa ka driver kag isa ka pasahero. Padayon pa investigation karon sa kapulisan sa motibo sa nasambit nga krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Philippine Standard Time, las 5:51 na Evergreen Herbal Capsule. Las 5:52, pipila ka mga blatter entre
opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upon Patrol. kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 83 tanan ang mga violators sa Executive Order number 35 kag Executive Order number 38 diri sa syudad sa Bacolod. 21 ang violators nga wala nagsuksok sa nga face mask kag social distancing, while 62 naman ang iyasang curfew. Action Fred, station number 1 kag ang station number 2 amo ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan nga pareho tag 12 ka mga persona nagkaladakpan sa curfew, while ang station number 10 amo ni siya ang may pinakamadamo man nga wala nag-observe o kung mga violators pala nga wala gasuksok sa face mask kag social distancing. Sa dugang pagid nga balita, Action Friends, Police Station number 1, isa man ka wanted sang kasukuan ang ginsabihan sang mandamiento di aresto. Kagini ang ginkilala kay Junjun Rosario, nag-aapuyo ni siya sa Port Quezon, Barangay 1, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jovel Sedalan, Station Commander sang Police Station number 1. Siya ang ginaresto man ni Police Staff Master Staff Sergeant Ronico Despabeladero, ang warranted subpoena officer sa police station number 1 sa diin ini siya ang nakabayular sa section 12 sang article 2 sang RA 9165 kagang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge PB Gargantiel Balbon ang RTC branch 45 na pinsaan September 3 of 2019. Karon ang suspect ang gindiretso na rekta sa Metro Bacolod District Jail. Samtang si station number 7, ginaresto man ining si Percival Novicio, 21 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Paraiso, Barangay Lolita, Barangay Mansiningan, diri sa siyudad sa Bacolod. Siya ang ginsimpihan man sa mandamiento di aresto sa kaso nga attempted theft o na pagpangawat. Kagang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Leia Agripuna, ang presiding judge sang MTCC sang Candon City, Ilocos Sur, na pitsahan Nobyembre 13 of 2019. Amaning mga balita sa patrol, ini ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Standard time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pensor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!